Dalayaw liwat mga kauturan ang Ginoo nga ari naman kita sa aton nga pagtuon sa aton nga leksyon sa sini nga semana. Kag salamat nga ari na kita sa bag-o nga trimestre sang 2017. Kag ang aton nga leksyon sa sini nga trimestre sa English ginatiguluhan siya The Gospel in Galatians. Ang mayong balita sa mga taga Galacia. Kag sa subong ari na kita sa nauna nga leksyon sa sining trimestre nga ginatiguluhan Pablo pinadala sa mga hentil. Sa sining adlaw mga kauturan, ari may bag-o naman ako nga partner, Pastor Aragon, GC Aragon Jr. Mga kauturan, si Pastor Aragon amo atong director sang media ministry sang aton simbahan sa CPAC Church. So, siya ang aton kaupod subong kag nalipay ako mga kauturan nga may partner ako nga gwapo kag may mahatag kami karon mga kauturan. By the way, Pastor, sa hindi pa kita magpangamuyo, aton dumdumon mga kauturan nga ang aton nga mga technical people, Engineer Frederick Linatan, si Sir LB Ray Tapaya, si Sir Ayan Banjula, kagining aton duha ka mga student assistants karon nga amo si Roel Largado kag si Rodel Vargas. Ila gini ginatinghuan mga kauturan nga at least by Monday ara na ang aton leksyon. So ang aton mabiyo na ninyo sa pag-Lunes sang semana nga aton nina i-reviewhon dito sa Sabado na, pero sa Lunes pa lang sa sina nga semana ara na post na naton ini ang aton nga pag-review sang leksyon. Kag mga kauturan sa karon nga halin subong may ara na nga title ang aton programa. Gina-title naton siya ang pagtuon subong. So amo na gina ang aton nga makita nyo sa inyo dra nga mga Facebook, sa inyo mga YouTube, ang title sina mga kauturan sa inilunggo sa Hiligaynon, ang pagtuon subong. Kag ang aton nga mga weekly nga mga topic mag-appear na siya dira mga kauturan. Kaya amo na siya ang sentimento kag ministry sang aton nga Central Philippine Adventist College. Kag sa hindi panggid pastor may mga matamyawon kita nga mga tao nga amo gini sila pirmi ang naga-react, nagasunod-sunod sa aton nga ministry sa aton nga YouTube kag sa aton Facebook. Si Pastor Jofon Galanza, ang aton Sabbath School Director sa Negros Occidental Conference, nalipay siya nga sa iyang department nga suporta kita sa pag-review sang aton eleksyon. Kay para gini mga kauturan sa mga Ilonggo diri sa Negros Occidental, kag sa Bilog nga Island sang Isla sang Panay, kag sa aton mga Ilonggo nga mga speaking nga mga taga Mindanao, Southern Mindanao, sa General Santos, sa South Cotabato, sa Sultan Kudarat, kag even sa North Cotabato. So kag sa bilog nga kalibutan. Ila binagid ang aton mga alumni halin diri sa CPAC. So ari di may mga alumni kita Pastor Tony Reyga ang sa Cebu ang aton nga LMS director. Oo. Si Tan Magluyan, si Shane Solis de la Cruz de Jangas, si Eugene Steele sa London, Liza Arribas, Kilisyang, Dali Bautista, Leo Galio, Rairi Alipunga, and Daisy Ralios. May bandamo ni Pastor galing hindi man atong tanan gid mahatag kay base mo ubusan kita sa isang panahon. Okay, mga kauturan, mapadayon na kita. Akon pangabayon si Pastor Aragon sa pagduko sa aton mga ulo sa pagpangamuyo. Amay namon nga balaan sa sining takna, nagapasalamat kami sining kahigayonan ginhatag nimo nga sa liwat makatuon kami sa imong pulong, kabay imong presensya, maghatag sa amon sang kaalam kag paghangop sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Pastor, ari na kita sa bag-ong trimestre. Okay, Pastor. Kag suno sa aton nga nahibalaan ang aton leksyon The Gospel in Galatians. Kag ari kita sa bag-ong nga topiko sa aton lesson 1, Pablo pinadala sa mga hintil. Sa English, Paul the Apostle to the Gentiles. To the Gentiles.
Mga kauturan aton dumdumon nga si Pablo sang wala pa siya makonverter pastor. Grabe gid siya ka stricto. No. Sa panglagas sa mga Kristohanon. Ang huna-huna ni Pablo pastor being Pharisee. Kagkabalo kita sang mga Hudiyo nga tama sila kayo ka stricto, maisugon, stricto sa kasuguan. So sa kay Pablo Pastor, ang iyang buluhaton iya daw sa pamatyag iya daw amo na gidto ang kamatuoran, no? Kamatuoran, oo. So grabe ang iyang pagduso sang buhat. Sang buhat, oo. Nga nakita iya kay kabalok pastor ang background, ara sila under the Roman rule. Ang Roma among nagakapot sa ila. So hindi sila kagiyo sa ila nga mga pag-sibil nga mga pag-giho. Gani gusto nila nga kwaon ang ila kaugalingon halin sa mga kamot sa mga Romanon. Kagdi being a Pharisee and a strict Jew, nakibalo sila kay gatuon sila sang balang kasulatan nga may mag-aabot nga Mesiyas. Manug-abot nga Mesiyas. Di ila na ginapaabot adlaw-adlaw. Here comes ang mga sumulunod ni Kristo. Dumdum ni Pablo ya balabag sa pag-fulfill sinang saad halin sa balaan kasulatan nga mag-aabot ang Mesiyas. So, nasamukan si Pablo sining mga Kristohanon nga sa iyang pangunahuna nagabalabag sa pagtuman sang propesiya nga mag-abot ang Mesiyas, nga magahukas sa ila. They were thinking nga ining Mesiyas nga mag-abot, maghukas sa ila, gikan sa ila sa kahulip na nila sa mga kamot sa mga Romanhon. Sa mga Roman. Oo. That's why ang iya panghuna-huna iya nga siya nagahimo sang buluhaton sang Ginoo sa pagpanglagas sang mga Kristohanon. So wala sila kahibalo, Pastor, nga ang maayong balita ginpaalinto na sa mga hintil. Yeah. So si Pablo siguro do hindi man nato mabasol si Pablo, no? Yeah, Tungod sa hindi kita kabasol, yeah. Oo, sa iyang kaisog, sa iyang inang gugma bala niya sa pagpalapnag sa maayong balita. So hindi naton mabasol siya sa iyang ginhimo nga ayhan sa iyang pagpinsar, ang iyang ginahimo iya buluhaton sa Ginoo. Buluhaton sa Ginoo. Buluhaton sa Ginoo. So ina pastor nakita na sang Ginoo nga ini nga tao kon iya makonverter lang, kon iya matawag, dako nga bulig sa buluhaton niya. So, oo. Dira naton makita, Pastor, kung ano ang aton Ginoo. Maskin kung kaisa bala nga ara kita sa sayop, apang nakitaan sang Ginoo ang aton tagipusoon, nga si Pablo sincero sa iyang buluhaton sa paghimo sa buhat sa Ginoo. Kagang Ginoo mapainulubon, nagpailob sa aton nga mga kuluyahon, kag nagagiya sa aton kung kita lamang mayarang gugma kag handom sa paghimo gid sang pabuton sa Ginoo. Amo kanami sina nga punto, pastor. Sa case ni Pablo, nakita sang Ginoo ang iya kainito. Ang iya ka sincero. Oo. Ti wala siya kabalo, God has another plan for him. Nga himuon siya apostoles para sa mga hintel. Pastor, may 5 kita ka topics sa aton nga semana. Number 1, si Pablo sa Lunes, mga manuglupig sa mga Kristohanon. And then sa Lunes, sa Domingo gali na siya, sa Lunes, ang pagliwat, ang pagka-converter ni the conversion of Paul. And then sa Martes, si Pablo ato sa Damascus sa pagpanglagas ng mga Kristohanon. And then ang Wednesday, the gospel goes to the Gentiles. Ang maayong balita nagkadto na sa mga hintel kag may konflikto sila. Sa Wibis, sa sulod sa ila iglesia tungod sang mensahe ni Pablo nga daw hindi mabaton sang mga Kristohanon sa sina nga panahon nga lain niya ang direksyon ni Pablo sa iyang mensahe. Kag amo na siya ang Galacia, nga libro sa Galacia ang nagwa. Ginsulat niya sa iya nga pagbiya sa Galacia, ginsulatan niya balik nga
gin-advisean niya. And then that's our lesson for the whole quarter. Kung ano ni ang ginpangsulat ni Pablo sa mga taga-Galacia. So, Pastor, nakadto na kita sa Lunes nga bahin sang aton nga leksyon. Sunday gali sa Domingo. Si Pablo, mga manuglupig, persecutor of the Christians. Pastor, si Pablo, ara gid siya sa pagpatay kay Esteban. Na ang atong leksyon naghambal nga siguro isa man siya, ara man siya sa mga pagdebate. Kay si Esteban grabe ang defendiya ang iyang panagang sa mensahe ni Kristo. Kay si Esteban niya nagpati na gid kay Kristo. He was really a strict follower of Christ. So ginadebate sila sang mga Hudiyo. Sila nga mga Hudiyo nga nahimo na followers of Christ, Kristiyano, ginadebate sila. Gani sa buhat, sa libro sa mga buhat, amo na si Pedro ara dira, prominent nga mga ngalan, si Esteban, si Philip, ag of course si Pablo. Sa ina nga pagdebate, Pastor, nakita iya nga si Esteban, grabe gid debate. So nagtanom sa iya hununa nga ina papason niya nga tao. And indeed, natabo gid, Pastor. So walay sa payan sining ginahimo ni Pablo, Pastor, no? Ato makitaan kung paano nga may ara nga konflikto sa tunga sang kamatuoran kag sang sayop. Walay sa payan sa aton pagtalupangod sining nga mensahe, si Esteban iya nakakita iya sang kapawa nagikan sa Ginoo. Si Pablo sa pihak nga bahin daw ara sa iya sa kadulom. Sa dulom, No? nalipdan siya. Naliptan siya pero walay sa payan sini ang balaan nga espiritu nagapanikasog kag nagapangabudlay sa tagipuso ni Pablo. Walay sa payan, Pastor, ang Ginoo kun aton talupang duno wala siya nagluwas sa kay Esteban, no? Wala, oo. Do kabudlay sindihon do kabudlay. Namatay si Esteban, apang ang pagkamatay ni Esteban daw amo ang nagbukas ang panghuna-huna ni Pablo. Yep. Kag sa mensahe nga naglapnag sa bugos nga kalibutan. And that's the end sang iya nga pagka-converter. Pero sa panahon nga si Esteban ginpatay ginbato sa iya nga tubangan, nagdugang pagid pastor iyang kaisog. Sa pagpanglagas pagid sang iban, luwas lang kay Esteban. Amo na sa aton nga Monday nga leksyon, dira naton makitan nga nagkadto siya gani sa Damascus para lang pagpanglagas sa mga Kristohanon. Pero wala sa kahibalo nga sa iya likod, may plano ang Ginoo sa iya. Sa imong pamangkot, Pastor, baw kaluoy no kay Esteban, ginhimo sa iyang sacrificial lamb. Amo man na kay Kristo, Pastor. Nagpakamatay man si Kristo sa cross. Oo. Para lang maluwas kita. So si Esteban, amo man ang iyang rule para to pave the way sa pagbukas ang alagyan nga si Pablo mahimo siya nga apostoles para sa mga Hintil. Ang isa ka matahuman diri nga butang, Pastor, ang ato matalupangdan bangod ang bala nga kasulatan nagasaysay sa aton nga ang Ginoo may ara nga misyon nga ginhatag kay Pablo. Yep. Bag-o nga misyon. Ang misyon niya sang una mo ang pagpamatay sa mga Kristohanon, apang sa tong iyang maisugon nga paghimo sa bulhaton sang Ginoo, may isa ka butang, Pastor, nga natalupangdan, ang balaan nga espiritu wala sa kay Pablo. Yeah. Apang sa sining bag-o nga misyon nga ginhatag sang Ginoo sa kay Pablo, ang balaan nga espiritu yara nagagahom sa iya. No, diri sa Binuhatan 11 bersikulo 18. Amo na ang aton nga memory verse. Ang aton memory verse nagasiling siya, sang pagkabati nila sini naghipo sila kag naghimaya sila sa Dios nga nagasiling, niyan ang Dios naghatag sa mga Hintil man sang paghinulsol pakabuhi. So aton diri makitaan, Pastor, nga ang Ginoo nagpalapnag sa maayong balita sa mga Hintil, kag ini wala ni mahangpan ni Pablo. Yeah. Kaysa iya kaugalingon niya, ako yang sakto. Sakto. Apang ang mensahe nga ginpaalinton sa mga Hintil, ini amo ang pinaagi nga ginhimo sang Ginoo mas kinapatay si Esteban, apang ang Ginoo naghimo sang iyang pagpangabudlay nga pinaagi sa kay Pablo mangin madinaogon pagid ang buluhaton padulong sa mga Hintil. Yes, and that's correct, Pastor. So, amo na mga kauturan ang aton nga Sunday nga lesson nga si Pablo sa iyang huna-huna iya nga ang iyang ginahimo husto gid sa pagpanglagas sa mga Kristohanon para sa pag-fulfill
para sa pamatuod sang propesiya sang balaan kasulatan nga mag-aabot ang Mesiyas sa paghukla sa ila, pagkuha sa ila sa kolipnan sa mga kamot sa mga Romanhon. So kadako gali sa mission nga ginhatag sa Ginoo sa kay Pablo, no? Hindi lang siling kita nga daw kaordinaryo apang tuman kadako nga misyon ang ginhatag sa Ginoo sa kay Pablo. Sa siningabahin, Pastor, sang pagtawag sang Ginoo sa kay Pablo, nakita naton nga ginbulag sang Ginoo si Pablo. Matapos nga siya gintawag, nga ginbulag gid sang Ginoo si Pablo, no, nga hindi lang biyang asno abi itong nagsugilanon sa iya, ginbulag may araehen ini nga espirituhanon nga kahulugan man, Pastor, sa kabuhi ni Pablo. Sa hindi pa natunda, Pastor, kanono, makadtuan na kita sa panahon nga si Pablo gapanglagas na siya. Okay. Nga daw liyon siya, Pastor, nga gutom. Nga ginapanglagas siya gid ang mga Kristiyano. Tanan nga makita iya, gingamit niya ang iyang influensya. Gingamit niya ang mga pari man, mga saserdote nga mo man ang behind sa iya, nga nagsugo sa iya, siguro amo na nag-finance sa iya, suporta sa iya financial, sa iya nga pagpanglagas sa mga Kristohanon. Pero sa panahon nga ara na siya along the way sa Damascus, amo to abi na nabulag siya, Pastor, amo nang pamangkot na imo. Kag nakabati siya sang tingog nga nagasiling, Pablo, hindi manami gid nga imo tindakan ang prick. Ano ganin na siya ang amo ning ginagamit nila, Pastor, sa mga sapat bala nung hindi magpati, ginatuslok nila. Ginatuslok para nga makibot. Para mag-abtik, ginatuslok nila. Amo niyang ginatindakan buti masakit man nga. Masakit nga paagi na, no? So it is hard for you to kick against the prick. So nabulagan si Pablo, Pastor, sang kamatuoran. So siguro amo ini ang rason man nga ang Ginoo nagbulag sa iya, simbolo man siguro sa iyang pagkabulag sa iyang espirituhan nga kondisyon. And that's the point, Pastor. Ang blindness ni Pablo is an equivalent sa iyang spiritual blindness. Nga daw tungod sa iyang spirituhanon nga pagkabulag, ginbulag man siya sa Ginoo for him to be able to wake up sa bag-o na nga kabuhi, bag-o na nga light, bag-o na nga kapawa. Sa amo na nga nabulag siya along the way, kag naglakat siya sa gindalagin tuytuyan siya sa balay ni Judas, kag pag-abot ni Ananias, Pastor, sa atong nga leksyon, naghambal man na gani nga not long after sina ginbautismoan siya ni Ananias. Posible man bala, Pastor, sa aton nga kinabuhi nga may ara kita ginatuuhan nga sa aton pagpinsar amo gid ang matuod, pero nabulagan gali kita. Kay siguro mga kaabyanan ang balang espiritu wala sa aton. So isa kadako nga butang nga aton talalupang don nga kinanglan gid naton ang giya sang balang espiritu sa tag sa kabutang nga sa aton pagpinsan ayhan amo nang kamatuoran. Pero kung ang balang espiritu hindi magagiya, ara gali kita sa kadulom. So sa bahin ni Pablo, ang balang espiritu naghatag sa iya sang kapawa, kag didto lamang nakita niya nga sayop gali siya. Pero ang namit lang kay Pablo, Pastor, no, pagkakita niya nga sayop siya, surrender siya. Amo na, Pastor, kanami sang punto mo sa aton iglesia, kung ma-apply naton na sa aton iglesia, may mga kauturan kita gawna-una ngang ila ginahimo para sa Ginoo. But in reality, it's not. Damo sang nagakasanda, damo sang naga-backslide. Nga gawna-una ang tigulang sa iglesia, gawna-una ang membro sa iglesia ang ginahimo para sa Ginoo. But in the end, it's not. That's why, pastors, amo na siya nga ang atong leksyon nagahambal, katulad ni Pablo, nga i-surrender naton. Hindi man kita pareho kay Pablo, abi nga may extraordinary nga conversion. Ang atong conversion is simple conversion lang pananglitan. Pero at least pareho kay Pablo, gintawag sa Ginoo. Kita gitawag. Ikaw, pastor, sa imo, ako, pag sa akong converte, I feel that the Holy Spirit calls me. That's why amo ni nga nagpastor kita, pastor. Katahong pastor, no, nga punto. So, posible ba na nga bangod nga ang isa ka tawo na kulang sa balaan ng espiritu, amo ina nga daw hindi siya
makatalupangod. Talupangod. Ang ginahimo niya hindi nagakasinanto sa kabubuton sa Ginoo. Yeah. Okay. Sa aton nga Wednesday, Pastor, nga leksyon, sa Merkules, the gospel goes to the Gentiles. Tungod sang persecution, Pastor, sa Jerusalem, ni Pablo, si Pablo ato na sa Damascus. Ang mga Kristiyano nagalaplaag, nagpiling nago sila because Paul was really powerful, influential, plus the support sang templo, sang mga sacerdote, sang mga pare sa templo. Perhaps plus the support also of the Roman government. Ako nagapati kung ang Roman government is also behind Paul sa pagpanglagas sa mga Kristohanon. Kay kontragid sa mga Romanon si Kristo mo. The reason nga sila gani naglansang kay Kristo sa cross. Okay. Samtang panglagas si Pablo, Pastor, dito na siya nagalaplaag na ang mga Kristohanon sa Antioquia, sa Antioch. Dito sa Antioch, Pastor, amo na siya nga naglabay na mga pila ka tuig, so most likely mga 5 ka tuig. 5 ka tuig. Nga si Pablo, siguro there is even a point sa mga aton mga Bible sa aton nga mga scholars kay sa aton nga authors sa aton nga leksyon nga within these 5 years after sa conversion ni Pablo, siguro cast away man siya sa iyang pamilya. Basi siguro gin salikway man siya sa mga pamilya. Up to the time nga after 5 years gininbitar siya ni sino nang inbitar sa iya? Barnabas? Si Barnabas dito sa Antioquia. And then ang Antioquia at that time was already a very large city. Ikatatlo gani nga siyudad sa Roman Empire. Ang una gid of course ang Roma nga kapital sang Rome. Siyudad sa Roma, sa Alexandria sa Egypt. Ini naman niya Antioquia sa Syria. So tungod sang business, most likely ang mga Kristohanon nagkilitanay dito sa Antioquia. And Paul was invited to come to Antioquia, sa Antioch. That's why the word Christians was first known sa Antioch of Syria. Pero pag ining pag-alaplaag sa mga Kristohanon sa naglain-lain nga duog, nagapanghuna-huna ako, Pastor, nga sa ila siguro daw nalisang sila nga ang sa ilang pagbuhat sang buluhaton, amo ining nagkahitabo sa ila, gin-persecute pa sila, nagalaplaag pa sila. Nagatuo ako nga sina nga panahon, hindi sila makahangop nga Yep. apang sa likod sini, ang Ginoo gali nagagiya gihapon sa ila. So isa sa mga rason, Pastor, siguro nga gininbitar siya ni Barnabas to come to Antioch. Kaya si Barnabas, isa sa mga leaders dito sa Christian church sa Antioch sa Antioquia. So guro ila gininbitar si Pablo, kaya nakuha nila nga si Pablo may special nga message. Of course, they know nga is extraordinary ang conversion ni Pablo. Pero pag-abot ni Pablo, of course, nagkadto si Pablo dito. And then, later on, Pastor, amo na siya ang nahitabo nga sa aton nga Thursday nga lesson, may conflict sa iglesia. Amo man na sa aton mga kauturan, hindi man mahimo nga sa aton iglesia may mga kasuayon kita sa mga doktrina, sa mga ano ni. And that was true also. Pero mga kauturan, this is an extraordinary conflict. Because ang mga Kristohanon dito sa Antioquia, being may ara sila nga background sa mga pagka-Hudiyo, di si Pablo yan nag-abot sa ila, nga lain ang mensahe. Ang mensahe ni Pablo ya, Pastor, faith alone, ang pagtuo lang. Pagtuo lang. Wala man si Pablo ga-disregard sang kasuguan. Pero ang iya nga mensahe, nga sa kay Kristo, magtuo lang kita. Kag si Pablo nagawali man sa ila nga ginasupak sa mga iban nga mga Kristohanon nga ang mga hintil pwede na mabaton nga hindi circumcised. Kay ti kabalo kita ang mga Hudiyo is very strong ang belief nila sa circumcision. Ti ang wali ni Pablo pagtuo lang kay Kristo. Ang kasuguan is not really that important as long as we are with Christ. But nevertheless, kabalo kita nga, si Pablo wala kasiling ang kasuguan, wala na. Kaya mo nang atong leksyon sa sunod nga mga sinimana. Si Pablo naghambal nga, ang kasuguan nara. Pero, bag-o nga minsay, nga magtuo lang kita, and then, si Kristo, amo ang magabulig sa aton sa pag-fulfill, pagtuman
sa sinangasuguan nga hindi mabaton sang mga early Christians. Supak ini sa ilang gid sila pagtuon. sa ilang pag ano ni nga hintil Pagpati. Oo, kay ti ang mga Hudiyo di claim nga they are clean people because of circumcision. No. So, diri na ako nakita, Pastor, no, kung paano ang Ginoo nagagamit sa isa ka tawo, kaangay kay Pablo, Yep. nga daw hindi angayan unta sa paghimo sang buhat sa Ginoo bangod sang iyang background, apang ang bugay sang Ginoo nagamit sa iya kag ang bulahaton nagmangin madinaugon. So, kung kaisa sa aton mga kauturan, no, may ara man kita kung kaisa nga pangalag-ag sa aton pagdala sang buhat sang Ginoo, apang kung mayara kita nga sinsiro nga tagipusoon sa Yes. pagbuhat sa buhat sa Ginoo, ang Ginoo gid niya magagamit sa aton regardless kung ano man ang aton nga mga nagliligad. Yep. So, Pastor, daw amuna ang jest gid sang aton nga leksyon. Okay? Sa Monday aton nahibalaan, asang Sunday aton nahibalaan nga si Pablo manuglagas. Kag Manuglagas, una siya nga ginahimo. Amo Iya gid ang gid iya sakto. iya sakto gid nga iya na sang bulaton sang Ginoo. Only to learn little on. Sayop Nahibalaan siya. niya nga sayop gali siya. But at least he accepted. Kag amuna grabe siya. Ang iyang seal, ang iyang kaisog, ang iyang pasyon sa pagpanglagas is the same passion sa pagpangwali na niya sa human na siya na converter sang maayong balita kay Kristo. Ng aton Sunday election, amo na siya nga na ano siya sa dalan sa Damascus kag nakabati siya Pagtawag sa tingog, iya na sing pagtawag Ginoo. sa iya. Oo. Nga ang imo ginatindakan Ang tunok, tunok nga gina correction. tanawan na tunok. So natunok siya sa maayo nga buhat being apostoles para sa mga hintel. Kag sa aton pastor nga Tuesday nga election amo tong imong punto kay na nga nabulag si Pablo because spiritually blind siya, bulag siya sa pagpanglagas sa mga Kristiyano. Do may kaisog siya and then nabulag siya physical kay gusto ang Ginoo mag-change sa iyang vision, sa iyang pananawon kag sa bag-o niya nga mission nga amo ang apostoles pinadala sa mga hintel kag sa Antioch or sa Antioquia dito na after 5 years nga na-converter si Pablo nagalaplaag ang mga Kristohanon abot dito sa Antioch there ininvitar nila si Pablo and that's the beginning sang pagwali ni Pablo sang mensahe sang Ginoo. Yeah. So, ang aton Ginoo, Ginoo sang gugma, Ginoo sang kaluoy, Ginoo sang pagpailog. Pagpailog. Nga walay sapayan, Pastor, sa aton kakulangan, sa aton nga mga kaluyahon. Ang Ginoo gid iya matutom sa pag-alayay sa aton lamang kita makadangat sinang plano niya sa aton kinabuhi. Yeah. Kag kaangay sa kay Pablo, ako nagatuo, Pastor, nga ang Ginoo may plano sa tagsa-tagsa sa aton. Yes. May And that's plano. correct. Kag ano man ang aton mga nagliligad, ano man ang aton nga background, ang Ginoo gid magatuy-tuy sa aton kung kaangay kay Pablo, kita lang magbukas ang aton tigipuson kag magbaton. Kung ano man ang mga kaluyahon ta, tugyan sa Ginoo, kag magsunod sa Ginoo, matutom tugtob siya. Kag pastor, padayon kita sa aton kadasig. Oo. Pero aton itawgon ang balaan nga espiritu sa paggiya sa aton. Amen. Kay ang nanamian ni sang Ginoo sa kay Pablo, ang kadasig niya. Nga kung ma-converter niya si Pablo, ina nga kadasig mahimo para gid sa buluhaton sa Ginoo. Mga kauturan ang Ginoo yaw wala gakontra sa aton nga manggaranon ta. Gusto sang Ginoo manggaranon ta basta himuon ta sa sakto kag para sa buluhaton sang Ginoo. Gani salamat mga kauturan nga naka-review kita sang aton nga leksyon. Kag kabay pa ang Ginoo nagpakamayo sa inyo kag sa aton tanan. Mga utod wala ginamon siguro masaysay ang tanan, pero at least pastor may mga punto na kita nga hatag sa aton mga kauturan. Nga sa pag-abot sang Domingo sang Sabado sa ilang nga lesson review sa diskusyon nila may ikaamot na sila. Oo, kaamot na sila. Mga kauturan, hindi kamo malipat. Padayon kamo nga i-subscribe ang aton nga leksyon
Ang inyo gali nga YouTube kay gakinahanglan kita sang damo-damo agud to nga mahapos makita naton ang aton nga channel, YouTube channel. So we need more subscriber, mga subscribers agud to nga magpadayon ang atong buluhaton. Sa liwat ginatingwaan gid sang aton mga technical people, mga kauturan nga by Monday ara na. That's why abrihan nyo Monday kag inyo na subay-subayon pamatian nyo permi hasta mag Saturday kag ako nagasigurado nga kung inyo ni tumanon, inyo ni buhaton pagka Sabado manami ang aton nga diskusyon nga lively kay may iamot kita sa aton nga pagtuon sa aton nga leksyon. Aton iduko ang aton mga ulo, mga kauturan. Maluluyon kag langit mo namon nga maisalamat nga natapos na ang amon nga pagtuon, pag-review sang leksyon sa sini nga semana para sa Hunyo 23 tubtob sa Hunyo 30. Kag amon ini i-reviewon sa amon Sabbath School classes sa Hulyo 1. Salamat sa balaan nga Espiritu ang nagpahangop sa amon sa sinigin nga tion kag naggamit man sa amon sa pagbuhat sa sini nga buluhaton. Sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunubos.